Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Salamat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon tag Paramati region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras. 18 minutos karon nga adlaw Sabado night. Petsa 25. Sabado naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakauli, labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events. Liwat opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sining nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sining nga Patrol 2, Bravado Patrol. Kaya na panagarambiyaw sa pinakabahin sa atong sining nga probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato na maliwat nga bantayan kagimulsuan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Arano pa nga mga eventualities from where the action is. Mata kag durunggan oras sa kagabihon. Sabado naton sining nga pagpangalagad buylog naton ang puwersa ni Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang, Nixon Tahom. Update sa mga balita nasyonal, international. Just in report, breaking news plus report. Ginatutukan nina ni Aksyon ang Defensor Lisay, ang aton sininga news center. Manging kabuylog manaton sa aton sininga pagpangalagad karon nga gabi. Ang bilog nga puwersa sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side. Puwersa naman ni broadcast engineer Nelmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinanagad ang korman sa siring aparatutunan ng Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 16 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo paratuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa aton sining nga mga viewers, sa aton sining nga listener, pagi sa aton sining nga Facebook Live, sa aton sining nga live streaming, dugay-dugay taga-antar at tiyempo kag ligwa, ang inyo sining nga panamyaw, bat kita nagaayogid kada gabi, diri sa inyo para tuntunan, palihog lang, like, kag i-share, para everybody happy! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Aksyon! Aksyon!
mga nagataya sa STL, i-recap ta karon ang tatlo ka draw. Kag sa mga nagataya naman sa Lotto, dugay-dugay resulta man sang 655 kag 642. Tutuklan diri sa aton sila nga pagpangalagad. Ini nga Sabado night daw madamo-damo sumong sa aton nga makuturan ang makit-an sa mga ilimnan. Banda diri, banda dito. Acoustic diri, acoustic dito. Paganyat sa mga customer. At least bisan paano ang halos nga mga ilimnan diri sa Bacolod Karanan, madamo-damo sang tawo ang aton nga makit-an. Siniman nga kakabihon madamo man sa aton nga makapulisan ang makit-an sa aton sini pila ka mga dranon. Nagaigpat-igpat ang ila sini nga mga patrol cars. Tanda nga nagapatagayon sila sang Police Visibility Patrol. May mga beat patrollers nga makit-an sa dranon, body-body nga makapulisan aton. May mga pulis makita makit-an nga nagadara sa ila sini nga mga motorsiklo. Mo ini ang mga porsyon kagabahin sa proactive measure nga ginahimo sa aton sini kapolisan. I-level up ang ila sini nga Police Visibility Patrol tungod sining mga asod-asod nga kaso sang piratsaray, tiniruhay, shooting incident diri sa Tacbanwa sang Bacolod. Sabado night nato sini nga pagpangalagad aton pangamuyuan nga wala na sang mga shooting incident pa na magaluntad sa pila ka bahin sa ato sini Tacbanwa sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pahuway naman kamo, muhusto na. Nagalingin ka, nagasakit ang ulo sang aton nga mga station commanders concerned. Naga-reflect man sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Iti command responsibility man gihapon sa ginatawag bla. Hindi man makapalagyo dira sa Colonel Martir sa ginatawag nga command responsibility. Kung ano ang mga cases kakatabo kaya sini nga AOR considering ati may ara yang mga station commander at tagsa ka mga area diri sa Bacolod pero ti under gyapon sa control kag supervision ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nevertheless ti ang tanan ginahimo man ni Colonel Martir. Walo kita nga ti sino man gusto nga city director nga puwermi lang may tiniruhay, puwermi lang may pinatsanay. Why? Again, biyan ka kontrol sa pulis, pero ang importante ang ginatawag nga action taken after sa incident. Kinanglan responderan at the end of the day, kinanglanaw naton nga solusyonan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagapagimbulahan kita gali by the way sa Barangay Tanod, sang Barangay Panokoy nga na tapna ni na ang ining kontani plano bala nga pagpangawat sang mga kable dira sa area sang Barangay Panokoy. Sining ko bala nga ti kung mapisa lang ang tanod o kaysa matsambahan gid kay mo natabo kay na sang kagahon no. Matsambahan sa Barangay Tanod sa Barangay Panokoy ang isa ka persona nga kontani hana pa lang nga magtakla sa poste sang nakitaan kang nagyan sang amon nga Barangay Tanod sa Barangay Panokoy ginsita gindala sa police station. Iti may kamalamalahan nga giyo kato hindi na kompormihan sang amon Tanod sa Barangay Panokoy gindala sa police station ginrikisa
cutter kag lagari ang na-recover sa iya. Si Permiro kung si Major Jury Puerto pa, hindi pa sa tani magka-ako, sa uli na ginako ilang amo to tani masaka sa poste kay pang lagari o nito kakaso na to ang mga kable nga may mga saway bla. Galing kati wala sang may na-recover nga kable o kung saway man lang sa iya, kati atong gada man og saka para sa poste mo. Diling ka na siyang pulis, nga may kwan ka, nagari ka ka may hara ka nga cutter. Kaya siya nakita ko mo lang na, nakita mo lang nga balibad. Nakita yan lang kuno ang cutter ka ang lagari. O sa kamatuod sa uli ginako ya. May mataklas yung makutan ito sir sa poste. Tapos sila niya, may mga kaupdanan man ko taga barangay Hundumanan. Sila ni sir, yung mga maupod, niya wala pa sila sir. Kanya kung makuha ko na, amo na lang pagagi nila sa akon, sakay tricycle. Bago ka mga tunto, may mga tricycle gali. Amo na nga sa station number 6 daw. Daw 4 gikakaso na file to sa nga station number 6 previously. Ulihi may nakitaan sa CCTV. Kati wala madakpan ang kawatan na nagapang taklas sa poste ka nagapagutod sang cable wire ni bla ka PLDT o hindi imo telepono nagaangot sa linya sang internet. Kung sa kibot ka lang way ka na telepono, ano naguba linya ko? Sa makibot ka lang wala ka na internet, dali mo ya ang kable nga nagaangot ginutod nagali sang kawati. Dili dako man nga pagpanghangkat sa mga tag-iya sang junk shop la nga nagapamakal saway. Ako kabalogid ko nga ang mga tag-iya sang junk shop kabalogid sang gamit or scrap nga kinawatan kag hindi kinawatan. Kamo nagalagas lang nga makamani kamo bro. Nali mo sa kobrihan sa pulis ka kamo ang kapamakal sa mga kable nga kinawatan. Patay kang bata ka, madala kagid sa kaso nga anti-pinching law. Amo na nga ginhangkat ang mga tagiya sa mga junk shop na palihog, ikilatisan nyo man ay nakasiling ang lantawon yung ginansa nyo perme. Kilatiso nyo man ang ginabaligya sa inyo, kaya kamo kabalogid, magtanaw sina na kinawatan. O sigurado kabalogin na yaman og bakal sang scrap. Mangilatis kung kinawaktan o kung pinangabudlayan ang ina nga scrap. Kamo na sa mga tag-iya sa mga junk shop nga nagapamati karong gabi, please aware kamo sini ha. Kay kamo ang target sa mga kawatan nga baligyaan sang ilagin kawatan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Oras sa kakabihon, hindi man magparong matay nga mo tulog. Kada mga mantika, ilanlan once in a while, mag-ulaligmat naman kamo sa inyo nga tagsa kapulian. Amo na sining kung hindi lang perme pagsalig sa pulis. O kisa may ara kita batasan na kung makawatan kita, dason tayo masol sa pulis. Masili naman ta kay ano kay ang pulis, wala nagalibot. Hindi na rason. Isa nano nga libot sang pulis, kung gustuhon ka sa kawatan, nga sa kaon kakawatan, mahimo na nila. Nga alumbuso mo na nila yung pulis, natis magsaka sang balay mo. May mga report na kita kanabaton, na may pila ka mga balay diri sa Bacolod, ito ginapang taklas sa kawatan. Nan, hindi ka mo magsalig katag aspader nyo, ay ang mga kawatan ko kisa, ay pagkaala Spider-Man man mo. Hindi ka mo magsalig ka maido ka mo. Kung sa ang ido sa sobra man nga kabusog ka katuyo, ay kakatulugan man.
O isa ta, mara na magtagol. Gusto na naman pamusi-musi sa kalimutaw nila, nagatanaw sa kawatan, na nagataklas na sa pader ang inyo puluyan. Sa una, mabutang mo karatula sa sagwa sa gate nyo, beware of dog. Subong niya, hindi na iya makahatag, hadlock sa kawatan. Kaya kung kaisa, ang ido, amo pa yung hadlock sa kawatan. Kaya ang kawatan, nagakaon sang ido. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nag-duty nga mga call center agent naton, sa mga nagapauli, bala kung kagahon na, ulo aligmat makamuha, hindi lang kagahon, kundi kagabihon. Kaya may mga information kataga na baton, although nga gina-verify naton, may mga cases diri sang hold up sa syudad sang Bacolod. Ni mga kawatan ni mga hold upper ni bantay luta manimo. Muna siling ko, hindi tagit pagtagaan sang oportunidad ang mga kawatan. Kaya balo ka, oportunidad lang na iya ang ginhaulat sang kawatan. Dayon kamo sina nga dapulon o dapon. Kamo na kita mismo ang pumuluyo, kita mismo personally mangin security conscious. Maglakat sa dalan, tadlong lakat. Gamay nga bulo balikid, wala kag tuo. Labinagid ko nagkasanon kalakat. Avoid palihog lang, ipaiway tagid ang magamit sang cellphone kung nagalakat ikaw isahanon sa dalanon. Kay ina, sakit gina sa mata sa mga kawatan. Hold up, pero kasakay sa motor da, tulugan ka katayaan na kagasab niton cellphone mo. Kundi, bugto orangos mo. May mga bag ka mga ginadala, medyo taga-igit importansya. Kung nagalakat ka mo isahanon, papauli, kung pwede lang, makakontak ka mo sa pamilya nyo, sugaton ka mo, o sugataon ka mo. Kaya mo niho, nagalakat ako sa amo nga lugar. So kataalan ko, para nga ma-opdan mo ko puli. Nabla. Na-permit ko malabayan kanda sang pulis o sa mga tanod nga naga-duty, mga naga-patrolya. Kung hindi abi, kumagyan ka sa kawatan, nan. Muna medyo halong bang kita, ha? Mangin security conscious always gid kita. Abi nagid kon kagabihon kag kagahon. Sa mga naga-duty nga mga call center, nagapauli, please pasugat gid kamo. Sa mga bangga sa diin kamo pwede masugat o kon maalalayan. Hindi ka lang magpuli ng isa, no? Lapit mo lang balay ko. Ano man na ma-hold up sa ako naman. Hindi ka na magsali ka muna kay kadamo na nasa rodapan nga amo ng perming theory. Sobra nga salig, bla. Sino mang hold up sa ako, hindi. Lapit balay ko. Tama mo di kasilingan ko. Ano yung subong kadlok yung hold upper. Ang kawatan kung gustuho niya gid gaga, kung doon niya gid. Amo na nga, kita, again, mangin security conscious. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos mga tips lang na. Gamay nga para nga i-remind ka mo sa dapat yung buhaton. Aksyon Radio Philippines Standard Time, impunto pangot las 10. Antes na sa mga report na gikan sa ito sila nga mga correspondent. Standby sa report na aksyon na Nelson Pateño. Standby sa report na aksyon Roger Gotiv. Standby man sa report na aksyon BJ Apasible. Unahon tang ato sila nga Patrol 1 Bravado Patrol.
Liwat nato ni baloon ang sitwasyon sa palibot padayon nga paglagulad ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Dale Salazar sa patrol. Dale, may gabi. Happy Saturday, isa po sa mga kapsyon na live kita tubong ako na diri sa may area sa Dalan Gatuslao sa may Bacolod Central Market. Kung nakita mo sa aton sining live streaming sa sining mga tinion may damo-damo pa no nga mga public utility jeepney ang naga-parking subong diri sa area sa Dalan Gatuslao kag portion man sang Dalan Lozoriag. Amo ning mga last trip kun baga nga mga PUJ action Eric nagarota, tutob nga may Action Eric Fortune Town na diri sa bahin sang Central Market nga side sang Dalan Gatuslao. Okay. Dito sa pihak nga portion mera man silingan, and then diri sa may Jollibee amo ni siya ang Barangay Alihis or Alihis nga ruta. Okay. Pero diri sa tapok Alihis Regent Pearl Home Subdivision o kon RPHS section Eric. So amo ni subong makitaan ko damo basura ka lapta si Gadalanaw. amo magani Action Eric, amo na nagplastar ko diri sa area sa Central Market kay amo ni siya ang ikaduha naton diri nga sa nga topic ko nga pagamunohon amo na siya ang itsura sang mga basura Action Eric nga makit-an mo diri sa aton. Ti amo ning bulubudlay pangod kun pahaon gani ang Dale? Action Eric, actually kung madumduman mo kada hapon nagabaligya diri ang mga fish vendor, mga vegetable vendor sa Siningadalan. Action Eric, ilay ni gina-occupy ang Siningadalan sa Siningadalan Gatuslao. Amo na. Ngati all amo na ni siya. Amo na matabo. Amo na ni. Tapos labligya ginabayaan ng basura nila da. Amo man gani Action Eric nga na-notice diri naton nga after nila baligya, after nila maka-income, mati amo ning gina pabayaan o kung sitwasyon sa mga market vendors diri naton. Pero na Del, may manilihig na nada karon sa gabi, karon ini nga gabi may manilihig na nada. Dugay-dugay Action Eric, actually kada kagahon may mga street cleaners na kita ato sa punta mera sang street cleaners Sina nga malabutan niya pa nada. amat na Malabutan niya pa nada panilhig na ang galalapta sa mga basura. Malabutan. Actually palibot kini sang Central Market ang pagahimuon nga pagpanilo sa ato sa mga street cleaner. Subo Action Eric diri sila. Ako din ko ni conforme ni sa ginahimo ni sa mga nagabaligya na sa palibot sagwa sa Central Market Amo mga Action Eric nga ginatagan sila sa oportunidad nga magbaligya, maka-income. Kagati hindi na gani stricto nga ato sila mga illegal structures diri sa palibot sa downtown area. Pero amo pa ni ang resulta Action Eric, makita mo ti amo ni mga prutas, mga plastic, damo-damo Action Eric mga plastic no, makitaan diri naton plastic no. Picture kagati amo na. Action Eric diri sa may Dalan Gatuslao Central Market tubangan sa sa Sue Earth pala. Tabi picturein abi kag i-post bi sa imo sa social media ta na bi. Sige, dugay-dugay Action Eric tapos atong sang situationer report no. Buta mo ng caption nga ti amo niyo ang Central Market nga sagwa mo nga dalan amo ni ang resulta sang tapos baligya nila ho. Tiyan mo salo sini nga trabaho Action Eric, amo ni siya ang mga street cleaners diri naton nga ti liputon nila ang palibot sang Central Market. And then sino nang tao nga nakita ko na sa imo video nga ginapili na sana naman? Doon nag-ano siya Action Eric ba man na ginaobra mo ta? Gano ka pangutan? Mga bilin-bilin? Ang pwede pa mapuslan. Kaluoy. Lutuon nyo pa na? Utano niya na? Lutuon mo pa na? Amo na Action Eric ang mga bilin-bilin dili ba lang nga pwede pa mapuslan ngati ang pangabuhi subong budlay na kinahanglan na discountidor ka no para maka-provide ka sa mga pamilya pagkaon di ka magman. Magkutabi dai ko ba sa obra? Obra? Ang nasa anong obra? Namo na ng obra ya? Anong obra mo ma'am? Drinks na kudra tapos nagkawad ko na tatay ka ko. Dili ko ano yung nagpag-install sa simbahan sa Manila Studio. Dito sa ako magabaligyan. Taga din ka ang barangay? Barangay, pangatlo.
13. Kada gabi mo na ginobra? Oh, so ang makolekta mo din nga mga utan nga pwede. Pero actually Eric, mapuslan ta man eh. Ining mga utan bala. Ligyain na? Ano man ligyain? Ano lutoon niya? Video. Oh, so ibaligya mo ni or ikaw nun, ilutoon. Okay, sige. Doon hindi Oh, mayawaw? so action Eric. Doon nagtayog. Doon nagduda ko siya. Doon kayo sang... Doon nagtayog. Doon kayo sang approach siya. Doon lain lang dalaga sa istorya yahaw. Oo, mga gani. Doon nawaw mali taga duwahaw. Doon na-disconnect ko kasi sinanay ko naglain ang topic ka. Pero, Dali ka pero ba tayo mo na. Hindi ka dali ka plano ko kasi mo kasi ko tagaan na bisyan ni Charles Sakon. Kinaluoy ko siya. Ito na ba lang kung tuod kung tumayo. Ito na paminsaro yung tanito to. Basta ko tanong ko ito. Kaya na bisyan doon para baka lisod bugaso. Atagan ko? Di ka lang katito. Yung dagas story ito hindi mo. Take ko hindi mo 50 lang eh. Todo. Serious bala? Oh, Ano man? Ni medyo may gamay nga lito kin man to? Base. Balik ka ba? Picture naman, brother, kay para makita sa syudad ka mo nang ginahimo sa mga vendors tapos sila bligya daw sa mga lugar o? Amo ni Makinari kay kami mga drainage dili ba lang mga bukas. Di ang possibility sini makadto niya antes nga matinduan sang street cleaners ining mga basura may possibility nga magdagdag sa mga drainage system. Diri sa may Central Market amo na nga nagapara. Nagasupon. Ulanan ay diri kag kung damo tubi na iligo na idalo na ka tubi. Amo mga reactionary nga ti actually diri pa ni nga side amo pa ni nga side or portion sang Central Market ang aton sing nga napadulungan wala ta kabalo kun yes reactionary. Sa punta may lalaki to nga may sa stopad may ido agaro na saya. Ano man siguro naga-finish. Batsa ko ka pangwa man na siguro ta. Naga-finishing? Anong ginakuha niya na daya? Kapangwa man na sa basura da naman? Doa mo man ako. Amo sila kuan? Amo sila frequency sang isa to? Base ano sila para klasmetana. Ay sadya tana. Sige. Actually, kung sa piyak nga dalan, di mahuan mo gid ya nga ti may baho di man gile? Ang kalangsa, ang kabaho, may baho gid man. Okay. Kung nari ka diri amo ni dapat sa mga market vendors naton mangin responsable no nga once maka-plaster sila sa nga lugar. Dalan Lusuryaga. Maghalin sila Eric dapat himuson. Dalan sa Lusuryaga ano? Subong nga rin kita sa may dalan Gatuslaw. Gatuslaw ni siya eh. Gatuslaw na nga dalan nga damo basura? Dalan siya. Diri ba sa may halan Dumont Tower? Oo. Nan. Gatuslaw ni siya, rekta-rekta ni. Halang Dumont Tower, dalapit da? Direction area ka mo na siyang pinaka-notable nga landmark sa aton sining area. Tubong nga gabi. Ang parking sa lakir, ano nga ruta na da? Fortune Town. Amo nito bang ang naga-ruta. Damo-damo pa subong naga-linya di aton sining mga drivers. Kagti amo ni nga mga inula sa Kinerik budday naman yang mag-strike kaya kay jutay ng gid lamang ang mga pasahero ang nagahulat. So iban diri sila. Hulat gid ya no parking sa ila sining tion para mapuno sila antes sa ila sining last trip no kay next week may gina-expect naman nga pagsaka sa presyo sang gatong Kinerik. Kamo na ba sige nagamonitor ba lang mga market vendors sa Kinerik hindi lang sa Central Market kundi sa may Burgos kag Libertad Market man. Kasi kung maguglan sila, tinasin nga baligya, make sure man nila nga limpyo man. Kung maghalin sila Kinerik. Kay kung uta nang imo niya nga baligya kag kung naga-slice ka na dayan sa hapon pa, tiyang imo niya mapanit, dapat mayara kaya sang suludlan nga pagkaulihi tapos pagriya sang pamanit baligya income ati imuson mo ya
ang imo sini nga pwesto action na Eric, no? Gani. So hopefully may mga improvement action Eric sa masunod nga administration. Kay ang pagwa diri sa aton sining mga vendors di gina-renovate mo ang central market kag hindi man malikuan action Eric nga dapat hindi man maapektuhan ang nagsisimula trabaho samtang nga dapat ayon ang renovation diri sa may central market action Eric. Sus, grabe. By the man. way, nagpadulong ko galing na dito sa may Police Station 8. Oh? Do takom to guys subong inyo sining ano nga ano to gymnasium na dira. Oh, amon gym mo ha? Do may league, do first time ko to makita do may nagaliga to kay na do may gampang to volleyball eh. Kuan namon kay na barangay Panukoy akuan opening sa among kuan barangay Panukoy sa Summer Basketball and Volleyball League. Wow, tani-tanan nga barangay action Eric kay Iban may mga barangay pa nga do wala bla liga. Oo, ti amon kay pero, na lang opening na mo. Ti ano na abtam mo sa basketball la? Naptan ko to ga pang volleyball damo sa mga tao ang nagatumpok no dito sa area sang barangay Pahanukoy. Gym namon sagwa ko sa sulod. Sa may police station 8 pa lang ano sa Sagwa. Sa sagwa sa police station 8. Amo na nga bako siya nekto kadamo sa inyo sang gym yaw. Ya mo na ang amon ka gym do mong covered court na kang isa gym ginaya. Oo. Oh. Ano to bako na kay Papa Nixon yung kadamo sila gym may gym sa sulod. May gym sa sagwa. Kaya nakita mo na nga basketball. Nakita mo na nga basketball sa sulod nga gym. Mayara sa sulod sang gym, do covered court na yan. Oh. Dito ang volleyball sa sagwa nga gym, sa multi-purpose gym to ganan. Dito ya kay na nakita ko nga ti damo naga-witness sa inyo siling nga summer league action Kung kamo nag-umpisa pa lang may iban nga barangay nga managtapos na iban gani ara na sa semifinals o kon championship nga round action Eric mayo man na para sa aton sining nga mga pamatan-on makapulo pabalhas man ang amon nga volleyball action Dale volleyball sa mga nanay no ang basketball mo na ti 13 17 below kag may ala kami nga bracket nga do pila to 20 up no action Dale. Yes, action Eric. So na-mention ko na, mayaman nga mayara sa mga programa para sa mga pamatanon. May iban man action Eric, ang mga adult naman, pero naga-interest sa gihapon para at least makapulo pabalhas man since kalabanan subong sa mga private kag public school dili sa sila sa Bacolod nagtapos naman sa school year pag pulo bakasyon man para at least makapulo pabalhas man pag ulo exercise ang atong sini nga mga pamatanon na action na Eric no kag subong no nga pisang paniampo dili sa may siyudad sa Bacolod mayo kay pisang nga tikululan subong nga Sabado night no ati okay gid ang aton sining nga paniampo subong action Eric kag dito kay sa may Capitol Lagoon do mga lima man kakanta ni Ice Segura na no ni Ice Segura ang gin-perform ni Action Eric sa tubangan ni Governor Bong Lacson ag pila ka mga nagdalaog no nga kandidato sa probinsya inaugural ceremony o taking ceremony kag may mga social gathering man kay no nga ginpatigayon dira sa may Capitol Lagoon Action Dale? Yes, actually. May nakita ako to punta sa tuo mo may nagapanilig to nagasoksok pula ka nagapano. Nagapanilig siya no. Ang iya siniguro nga ruta. Mga tonda sabi. Amang kotonda siya kon iya pa ni ruta sa iyak nga dala. Nariya sabi yang napanipo na sineriko. Anan. Amo siya ang natipon niya nga basura diri sa area sa nga dalan nga tusla. So tubangan ni sa sang show earth gid mismo nga sabi kun iya para tong ruta ang damo-damo grapta nga basura Ma'am, sir, good evening. Iimo ka sa ruta sa piyak ba mo? Sa may piyak? Kaya lang pinupod. Ano wala? Ay, mo ito lang side. Pero kung tapos kita yan, bali naman ko tapos. Buli kayo. Kanda ka pigra da? Kasi pinadi ang sitwasyon sa piyak ko. Tama, no? Oo, pamugin sa everyday. Every night. Dito to muna mo. Kaya ka kung saan market. Oo, damagin. Actually, Eric, no ka normal naman nagalikon baga sa diri ka street cleaner nga itong na-interview. Kasi every night do amo nagaling nila sila nga ginalimpyuhan. Hindi na niya subong adlaw kundi halos kada gabi.
no? galing. Kag ang problema, di siyang matawag, no? Pero kung napaganhagan pa man lang basura, kag madisiplina ang aton sa mga market vendors, base pa lang, no? Makabulig, no? Solusyon Gani. kontra sa mga future na pagbaha diri sa may syudad sa Bacolod Action na Eric. Kada street cleaner, mayroon sa assignment ng Action na Eric. Kung tapos mo na yung assignment, pwede kaya makabulig si mo nga mga kaupdanan para at least dulungan ka mo tapos, Gani. dulungan ka mo trabaho or pauli action na Eric. Sige. So far, amo yung observation report nga madulong sang patrol karon nga Sabado night ang caption nyo. Action dahil sa una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Action Day sa Rasa reporting live dara sa may Central Market. Magmuna nga basura nga ginabayaan sa mga vendors naton daw. Sa aton nga mga sidewalk vendors bala nga nagabaligya da sa may dalan sa Los Oriaga na Actiondale, yung Katuslaw. Basta sa palibot sa Central Market na bla, nagabaligya sa Central Market. Diba nga sa Suert na bla. Palihog lang mangin responsibilidad makamuay sa pagbaligya nyo. Hindi nyo paglaptaang basura nyo ba, Diyos ko? Pagkulo ko kita basura katagabi, nga mo na kadamo-damo ka laptada. Ito magyan na sa mga bisita, takalaw ay tamatsa ko to higko nyo nga tapos nyo kayaan nyo sa mga sidewalk vendors palihog lang mangin responsable man kita ay sa pagbaligya. Hindi na kasi nga laptahon tang aton nga mga baligya or ang mga bulo basura sa aton baligya palihog lang kamo mismo, kamo tipon sulon nyo sa plastic, sulon nyo sa sako, hindi nyo pagbaya ito mo ng resulta gali daw. Yung mga vendors nato ni hindi ba kay tanan may pila ka taga vendors na ka-irresponsable gidya, tagaan mo ligwa, tagaan mo tsimpo, tagaan mo lugar nga makabaligya, pagkatapos sila baligya bayaan lang basura nila. Hindi ka nami mabot ang tsimpo nga pahalino naman kamo dira sa aton syudad kung sa ginahimo nyo basurahan ang inyo dira nga pwesto kag balaligyaan. Mau palihog lang kumud-kumud naman kamo da kung pahalino kamo sa syudad pero kamo mismo way kamo yung naghalong bisa magmintina na lang sang katinlo sang palibot sa ginabaligyaan nyo tapos nyo baligya bayaan nyo ng mga basura nyo. Si Oyawan panilhik ang mga street cleaners although mati ilaman na obligasyon pero tanay kondutan na basura kundi hapos sa kadasing ang ubra nila. Tawa ba lang tinumpok nyo nga basura Baw, ini mga manubaligya maniya sa mga utan ni kaga kurano pa nga mga setserias kakararuton kag ginabayaan nyo lang yung inyo dira basura. Hindi ka magulang magtipon, hindi ka rin magulang todo doon ka tobe supon sa buho kay Burnal hindi kundi ang guabaha naman ta. Palihog lang pabalikan ko na ba sa Lunes na bla kay Action Zel Minardo kung amo mangyapon nga sitwasyon kung amo gyapon sitwasyon palabot sa concern abing ahinsya sang aton nga LGU ang mga basura nga ginabayaan lang sa mga sidewalk vendors ay do hindi mayo makita na kagawad Peter may nobliki kang kamusna o di may gabi kay kagawad Peter may nobli ka monitor sa ngaliyo sa San Enrique tamyaw talang si Roland Villalba kag si Ma'am Julie Donesa alin kay Toto Joseph Pacifico ito kayo Eric Horbina kabalikat si Bicom 401 Binalbagan chapter ga monitor kid Toto Ray Flores Baryoga good evening kay Madam Jenny Solgon kay classmate ko Romel Pagsuveron kay Sir Frankie Alojado and family sa mga taga po Amor sa PNP may gabi gid
Pamilya Torre sa Valladolid, Paranaque, ginatamyaw ka mo ni Alexia Swingwing Torre sang UK. Kay Madam Bill Strobo, ngayong gabi dira kagmayo lang nga pagpaurok-urok. Sige, check na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Una ta report live gikan sa area ni Aksyon del Sur Pateño, Toboso, Calatrava, kag Ciudad San Carlos nga area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. First District ka report, Aksyon del Sur Pateño. Son, may gabibis kami. Yes, aksyon na Eric, mayong gabi kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, mayong gabi daw naga-ibwalgid ang butsi mo. Kay ang basura na mundo, ginabayaan lang sa manubligya, o. Dira? Lakadlo, pakao ko na sila mo. Hindi man palutuan. Kabuisit ng mga tao lang, hindi kabalo yung magkatipon sa basura dahil labayaan lang basura nila. Tiyan mo na, always na nga gina-remind ban sa amon di, labi na gid nga opening salbo karon nga adlaw sa kapistahan, ti damo tawo, ang rawit sa basura, ragid. Tanong mablaw, sa ato lang nga post sa Facebook, tabla lang. Gani, oo, naka-monitor ko daw, hindi naman na iyang normal nga daw merkado, na sulod merkado nga ulang, ano? Mapati pa ko sulod merkado, pero sagwa niya yao. Oo, gani, arapat tubang sang commercial establishment. Gani, tapos ang langsa, ang baho, mahaklop kung maglabay ka. Ati, mugin na da. Gatoslaw Central Market, kili nga lugar da. Dira sa Pradahan dapit, no? Pradahan ka, Fortune Town. Pero galabay ka, siya pa downtown ka. Oo. Na, amo na tang guao kada gabi, tapos labligya, daw ipot nila, ginabayaan nila, bla. Dapat guro market supervisor rotahan niya na da. Nan warning nga nagligya nga hoy ang basura niyo butang sa plastic ni sako. Oo. Tapos ko magpuli ka ko mangimos ka mo dalaan niyo puli. Oo, kay ko ng street cleaner lang sa ligan mo da kag wala sang market supervisor nga mag-standby da. Or yaw nga tao da mum na Japon sitwasyon. Grabe, ti sa Lunes kanina sa gabi pabalik ka ko na kay Silo kag pa-check ko liwat ka mo magyapon nga sitwasyon be. Although nga may nagapanilhig da, pero ti kakapoy na nagagapurti na nga saligan mo. Ti, imagine mo, mambals lang ati, sir, normal naman lang na nga mga sagbot. Gani, ti sila normal, pa sa totoo lang, kapoy mo na para sila, ya, baka mga basura, damo na yaw. Oo, iti, mo nagasalig man nagbaligya dati, tuton, may mga street cleaner manan. Correct. Oo, magsalig sila. May tama ka, kanya, bay pag-abot na kayo, karon na tuguduga, siligan mo na nila gyapon. Amo gani. Iti, pag-abot sa oras nga pauli sila pauli mga himos plan na sang ila suludlan sang ila sa nga mga binta kag kun ano da ang pwede pa magamit dahil bit sa balde nila ang mga langsa sa isda labayaan nila da na labi pag inaiba ng mga padahasang-asang nga kabilinda ka mga tinae hindi bla ka ula bla sa buhok kay bornal kay dala ula sa kalog sigan lang bla. Oo man so dapat may ara ginaya dapat daya sang ano kita mong kalangsa ragid. Uy, magi ang mga commuters da. Way labot ng magagi commuters. Magagi di karong kanok niya. How? Very smelling fish here. Many fish here, ha? Smelling fish. Mayakigan, tak-Amerikano sa isang obra na ilangan ba? Imbis nga magi, balasan din na sa magagi. I will not go there on road because the corn is very fish. The fish is smelling. The fish is smelling, ha? I know there is many fish there. Hindi tayo mag-agil. Kigat na kakanos na yan ron. Ay, naano mo ng obra niya sa mga fish. Ma-reroute naman sa'yo, ma-reroute sa dala niya, hindi na lagi na. Naano mo ng obra na sa mga vendors niya, mga biyalang basura na tayo man. Oo, mo ganun, dapat insakto nambal mo, dapat responsable sila. Gasalamo na da ang mga utan-utan, kag ang mga tinai, hasang ka isda na biyala daw. Oo, kaya dapat hindi man na actually madula kung siligan mo lang, imo ginaya basyahan tubig. Dapat naano ning loob. Sila kay pa-check ta na bala sa Lunes bala. Dapat magamo na nga sitwasyon aksyon ni Rick, di na madala silig, pagkatapos sina siguro bumbiro tapat na. Para malimpyuhan na dira kay makadanlog kada bi karon kag magapahapa kada pupuli mo ni mao kay isda. Libla sa libla makadanlog kada blaw. Amo gani. May ko nang danlog mo la video pungko ko nang danlog da haplak bla.
Sus, Ginoo. Dito mauya ka na lang magsakay sa jeep sila tayo. Matagbang ng Espiritu Santo mo. Oo. Ay, oo. Ito mo na ang sitwasyon. Sige lang. Kay ti, diri sa amon, mayo-ayo na lang. Kay ti, gamay man yung area namon ti. Kagadali lang yung ma-remind ang amon sini nga mga vendors man di. Ti sinyo da do kalapad-lapad ni area da. Gani. Oo, sige. Ang sitwasyon aksyon ni Rick diri sa Banwasang Calatrava, so far so good. Medyo matawhay except kay na bisang na bulabog ang pila ka mga residente sa nasapuan nga patay kay na didto. Report naman na kinasangod to kag ti ini nga hapon aksyon erek isa ka ginpatigayon nga drug by bus operation sa mga katapusang kapulisan sa pagapamuno ni Police Lieutenant Triniboy Eduardo ang Deputy Chief of Police sa Banwasang Tubuso. Ang ginapatigayon nga by bus operation dira sa may Maaswa, Barangay General Luna, kag ang sospechado ang ginakilala sa kay Elmark Delgado y Torres alias Waco, 26 anyos, soltero kag residente man sang Mabuhay, Barangay Poblasyon, Banwasang Tubuso. Sa ginpatigayon nga bypass operation, nakuha sa iya sini posisyon kag kontrol ang apat kasilyado nga sasing nga ginadudahan shabu. Kalakip naman ang buy-bus item maging gamit sang mga kapulisan kag 200 piso bill nga nakuha man sa iya action na erek. Ginabulubanta nga kapin sa punto 46 gramo ang nakuha nga ginadudahan siya buo sa iya sining posisyon kag mayara sang standard drug price nga 3,000 pesos. Aksyon na Eric. Ini karon ang sospechado nga si Elmark Delgado ang detinado sa custodial facility sang Tubuso PNP. Report gikan diri sa Banwasang Tubuso. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Nelson Patiño. Unang report na gikan sa area sang 5th District or 1st District. Dala ang Calatrava, Tubuso, kag syudad sang San Carlos. Tamyaw talang dira, happy listening kay Mario Olvido Aquiza. Tamyaw lang limaya ka apoho, si Anli, si Matmat, si Aliyah, si Kyrie, kag si Noah. Ay, puwerti. Sakay June Dicena dira sa Kabugwason. Check attendance siya. Si Ma'am Gina Gonzaga, good evening lang ma'am. Kay Harry Quinyo sa Hamelo. Mati ang mga taga Sumag at mga Aning Boys. Halina kay Toto Harry Quinyo sa Hamelo. Humalumina, may gabi. Pamilya Payas, dira sa Barangay Estefanaya. Ginatamyaw ginitoto Axel Payas. Yvonne Butcher sang Germany, happy weekend. Kami lang pamilya dira sa Banwasang Morsya. Kay Nonoy Rosel Ulitanda, good evening. May gabi dira sa kay Dale. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Cirila Samar, Aguilion, Christine Manalo, and all my family dira sa Barangay Pandanon, DSB. Halina kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Good evening, Action Eric. Hahahan, hamot, gig ka sang interview nyo. Naluoy ka man tani, galing daw hindi amuhaw. Ha, ha, ha.
Siling ni GBL Luntayaw. Ganit nawawali kami ni Action Deal. Mga damak nga vendors, basta baligya, wala pakialam sa higko nila. Siling ni Rosemary Yanson Hungko. Correct, ma'am? Samiya ko lang dara ang mga taga-Purok Prutas, Galit Family, sang Barangay Mandalagan, haling kay Ricky Soriano. Ronnie Kagalawan, dira, good evening. Kayo si Mongcal Torilla sa Binalbagan. Kay Francine Natalie Bautista, tamyaw lang mga Bautista, Monteras, Mimis Morales, Anabel Bautista, Jalong, pag-obra sa Hospital Barangay Maaw. Alina kay Francine Natalie Bautista. Donald Kabasag, tamyaw lang si Mrs. ya, si Leia Kabasag. Juliet Cabristante, sakay Jory ni Pomoseno, sakay Herman Lamier Jr. dira sa area sang Iloilo. Madam Oyen Colmenares, may gabi gida. Si Judy Florentino Araman, paring kina sa guys ng Tokyo, Japan. Kay Rinaldo Fodiroso, may gabi gida. Sa pamilya Piliado Cabrales sa Ilikin. Kay Muning Piliado gapaurok-urok sa La Carlota City. Alin kay Dondon Piliado Ilikin. Ngayong gabi Action Eric, monitor ko diri, permi diri sa tutong Barangay Felisa. Jerry Limaco. Nonoy Rosel Ulitan, para sa may sitio Sibukao, Barangay Panaquiao, Isabela. Sa Las Piñas, ara si Nora Villalun, gapaurok-urok man. Kami ako lang kay Buddy, Tuto Gamay, kag Amisola family, sa Barangay Kalumangan, Bago City. Alin kay Famela, Haroville, Amisola. Check attendance lang si Karen Villaflora, sa Barangay Tangob. Nelson Selvidirio Mangilan Jr., may gabi. Kativer, sakay Coco kay Erwin. Dira sa Cityscape, Kondo. Hinatamya ka mo ni Giselle Franco. Rofino Ira Gabino, Sandumanan Arasa. Winston Gonzales, mayang gabi dira simo kamay nga pagpaurok-urok pamati ha. Happy Saturday morning, great lang kolihog kay Sister Mrs. Alvarez and Nitch all Mercado kag Herrera family. Thank you so much sending out. Love from Minnesota State, USA, Madam Star Mayo. Boyetski Boyet. Regards na kuno kay Mary Grace Alimon, kay Delphine Claridad sang Calatrava. Kapaurok-urok gid sila. Maninoy Maeng, Ninay Chari Salvacion nila sa La Carlota. Happy listening. Alin sa report na aksyon Nelson Pateño, sa Luanta report ni Aksyon Roger Gotin. Ika naman sa area sang Cadiz, Escalante, kag Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gotin sa report. Jero, may gabi, please kami. Yes, Action Erek, maing gabi sa ito mga aksyon sa sining Sabado night, Action Erek. Medyo masako-sako no diri sa bahin sa Siyudad sa Cadiz sa pila ka mga preparation sa nagilapit nga Charter Day kasi masugod na sa masunod na nga simana July 1 hasta July 5. Kaya may ara nga iga patigayon man ang amon sa nga tourism office pinagi sa kay Ma'am Juanili Pedrosa ng tourism trade bala kay patigayon di sa isa ka mall sa Siyudad sa Cadiz nga sa diin 5 gikadlaw nga pagapatigayonon. Ang motocross ang racetrack. Ready naman para man sa July 2 kag July 3 Action Erek ang aton kining
ginalantaw nga ti amo ni ang dugukan ginaksyon ni Rex ang mga tao diri man sa syudad sa Cadiz may katal sining sa 55th nga Charter Day celebration sa diin ang syudad ang amon diri nga banwang natawhan aksyon ereka. Sa pinaka mga balita sa atol sini nga pag tutok sa mga balita kahapon, ginfile ang kaso may karantaran sa sining bypass operation Black Sunerek nga ginpatigayon sa Sagay City PNP nga ginpamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe sang tinalikdan nga Huwebes sang hapon alas 4:55 kontak masadin gindakop diri sa may Hazel Street sa Barangay Poblacion 2. Ining si Raimundo Topas Jr. Gilier alias Borges, 37 anyos sa edad, wala sang asawa kag residente sang amuman nga lugar. Nakuhaan isang anom ka elongated plastic sa may unod sang Shabu, ang isa diri bypass item kag na-recover man siya position kag control. Ang isa ka 500 piso bill nga gingamit iyang bypass money sang pusher buyer nga pulis kahapon agin pasakaan siya dahil siyang kaso sang hapon man matapos nga ti gin padala dahil sa crime lab ang mga na-recover ng mga item nagabot kahapon sang aga pagkahapon gin inquest sila yon kay sunod pa sa kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe nga ti kinanglan dayon niya nga mapasaka ginang kaso sinisiya tatlo gid ka mga kaso Nagyapon sa paglapas sining Republic Act 9165 ang Section 5 pagbaligya, Section 11 paghupot sang illegal nga druga, kag Section 12 ang paghupot man sang illegal drug paraphernalia. Kapadayon karon ni siya nga naka-detain naman action direct sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Samtang may gin-release man nga nagpiansa tungod kay ni nadakpal ligan man to nga Martes wala sa ginakop mo. Ining si Lawrence Arguelles nga sa diin may warrant of arrest siya sa kaso man nga pagbelar sa PD 1602 illegal gambling. Pero ini nga hapon, las 2:38, may ara ang ipagwa nga release order si Honorable Judge Viena Marietta Kayunggong Kabusaw, ang MTCC Judge ang Siyudad sa Sagay nga nagamando nga i-release ining si Lawrence Arguelles bangod kay nag-post siya sa bill kaya sining nga kaso pero ang post siya nga bill 2,000 ka pesos lang ang iya sining nga bill sa iyang kaso sa gin-release siya in good physical condition pero tubangon niya Japon ang iya sining kaso action ni Reka. So medyo matortawhay man sumong kamay pa naman tayo yun action ni Reka na wala man sang sayang nga magatupang ulan to kung kagahon gatupa Japon ulan diya sa amon dire sa norte nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Ginalantaw-lantaw di ba si kung may ara ng wala sang pag-align wala sa mga planeta pero daw galiso lang ako nga awal di sirito kung may nakita na report nga may ara nga pag-align sa mga planeta kuno pero tiwag kita ka obserbar ba. Anyway, mali nga madulong nga report, balita, informasyon natamiyaw talang yapon ang aton mga kilala labi na si Capazili Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz, Toto Jewel kay Day Basangko, si Migo Nonoy Manggubat apo mati mara sa aton kag ginatamyaw talang si Major Nelson de la Cruz bla ang amon sa una day nga city for martial retired na susado ka mayo gini tao ni daw pila ni tatlo ba masteralias ni namin ni siya mga resource person pero sa buong tao ga relax siya tungod kay ti may ginabuluwas jag man siya siya sini nga kalawasan sa health balak sa direct ara ga pamati siya sa accident patrol dira sa siyudad sa Bacolod. Di ko lang balang sa dingid siya nga barangay da pero ti ara sa subong sa iya sini nga balay sa bata ya nagapahuway-huway man aksyon Erika. Report gikan sa siyudad sang Cadiz kag sumuman sa siyudad sang Sagay. Para sa aksyon ni Tatrol, ini sa aksyon Roger Gutim sa report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Ayo, salamat kid aksyon Roger Gotib, reporter live gikan sa area sang Cadiz, Karante kag Sagay City. May gabi dala kay Mr. and Mrs. John Benasor and family. Sa mga taga-aning da, may gabi gid kay Migota sa mga pamilya Sales balada no, kay Kaloy Sales, paurok-urok kada sa mo. Mga pamilya
bilaong sa aning. Damo na sila kapamati. Kay Prince Tintin Suogon Brillantes, kay Martin Aliling da may gabigid, kay Mila Lamis Ginugin on Hinugine, kay Manjo Arnejo da may gabigid. Recap ko na ang resulta sa STL, 3 ka draw. Ang first draw kaina 34-33, 34-33. Ikadawang draw sa STL 3-17, 3-17. Kay katatlong nga draw sa STL 23-22, 23-22. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot prize wala sa nakakuha sa 10.5 million pesos. Resulta 27, 24, 40, 14, 39, 4. Iwaton ko 642, resulta 27, 24, 40, 14, 39, 4. Ayos. Resulta naman sa Lotto 655, jackpot prize wala sa may nakakuha. O dako na 265.2 million pesos. Grabe ba? Resulta 655, 22, 51, 41, 31, 16, 39. Liwaton ko 22, 51, 41, 31, 16, 39. Ayos! Sa Nuwalta report ni Action BJ Apasible sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, sa mga balita ng aton sila natipon sa palibot sa ikalimang distrito. Una kita sa balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Sa diin, ginkuhaan naton isang update ang Hinigaran PNP pinagi kay Police Captain Ryan Villasario. Angot sa isa ka stabbing incident ang natabo kagapon sa may bahin sa Barangay Tagda, Banwa sang Hinigaran. Sunod sa Happy Action Eric, may impormasyon sila nga nabaton nga mayara sa matabo nga pag-areglohanay sa bahin sang pamilya sang suspect kag sang biktima. Sa piyak nga bahin Action Eric, sa balita naman gikan sa Banwa sa Castiliana, nagkapadayon ang voluntaryo nga pag-surrender sa pilar ka mga individual sa ila sining nga mga armas lothang nga wala sa nagakaigo nga dokumento sa idalom sa programa sa Castiliana PNP nga Armas by Lubugas. Ang nasambit nga programa Action Eric ang angot man sa kampanya sang kapulisan batok sa droga kag insurhensya. Nagpahanumdum naman ang pamunuan sa Castiliana PNP sa publiko nga hindi magkahadlok o kung magduha-duha nga mag-surrender sang ila sa mga armas lothang nga wala sa nagakaigo nga dokumento kung lisensya sa istasyon, maud hindi sila pag-arestuhon sabay luhatagan pa sila sang bugas. Amuyad to ang kabugusan sa mga balita ang ato natipon sa palibot iya sang 5th Distrito para sa pang-Sabado nga edisyon sang Action Night Patrol. Happy weekend mga ka-aksyon. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Salamat kita Action BJ Apasible. Magabalik ang Action Night Patrol dugang ang aton nga aksyon balita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-trap dito o nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako ganisin.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos o Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik diri sa ato nga pagpalagad last kag final stretch sa inyo palatuntunan this time. Balikan ang ato sila nga Patrol 1 na Bravado Patrol. Balikan ta ang signal ni Action Dale Salazar sa sila nga final report sa pagpangalagad sa Action Night Patrol Sabado night nga presentation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari si Action Dale Salazar sa balik report. Dale, please come back. Action na rin patayang sa kababae nga nagamaneho sa motorsiklo matapos nga aksidente nga nakabunggo sa canter truck sa may intersection dira kay na sa may access road sakop sa Barangay Matabang sila sa Talisay. Mga takna alas 2 kinasang hapaksyoneri ang biktima ging kilala kay Bridget Navarro, 43 anyos, residente ni siya sa Industrial Street, Barangay Zone 9, siyudad sang Talisay, kag nagamaneho sang Yamaha Mio Actioneric. Ang driver naman sa canter truck amo si Jonard Dineculas, 39 anyos, residente naman sang Barangay Bata, siyudad sa Bacolod Actioneric. Ginpakayag diri ni Police Staff Sergeant Ryan Kilala sa ang traffic investigator sa Talisay PNP. Ang truck actioneric halin din siya sa may sur, padulong norte nga direksyon sa aksidente nga nagbunggo ang Yamaha Mio sa likod nga bahin sang truck actioneric nga halin naman sa west, padulong norte ang direksyon sang biktima. Ginatanaw diri sang investigador nga nalang-alang kag na miscalculate ni sang biktima nga sila nga pagliko. Matapos siya nga nakalabay na ang truck sa intersection actioneric sang ini ang nakabunggo. Gindala ang biktima sa may Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero gindeklara ni siya nga dead on arrival ni Dr. Magbanwa. So no, kay kanlas or kalalas, hindi pa nila masabi sa actioneric kung bala ang biktima nagasuksok sang helmet sa natabong insidente bangod sang ginusisa nila kay ng lugar. So wala man sang gasgas ang helmet base sa kamot niya ginbutang o kung ano ang sitwasyon. Temporaryo karon din ko sa dia ang driver sang canter truck sa may Talisay PNP. Aring palayaga ni Police Staff Sergeant Ryan Calalas ang traffic investigator sa Talisay PNP. Ang ang si Mio, nang wala ay government isipasser or na-miscalculate silang sang sang pauputon, kinauna ni sa sir no? Ang pauputon, process intersection. So, nagliko ni siya ang Yamaha Mio gear na naputin ni ang skided sang left side sang pauputon drop sign. At natumba siya. Bali wala man siya back rider, sir. Wala sa backrider, sir. Pero may helmet po, sir. May helmet siya, sir. Pero hindi ko lang kung nasuksok siya or sa
pati sa siko na butang. Oo. Kahit hindi man ang biktima, hindi man nakasuga, hindi nyo kung ano mo, kung may helmet, kung tapos niya helmet. So, wala man yan, no? Wala man yung gas-gas. Actually, Rick, nabatihan ng tingog ni Sir Talalas, ang traffic investigator sa Talisay PNP. Balita ikan sa patrol, ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 1 Brabado Patrol. May gabi dira kay Josie Lin, sa kay Roby Martinez, Sandomanan, kag kay Ronald Torino, sa Banwasang Moises Padilla. Naga-monitor pa kag naga-paurok-urok sa Action Night Patrol program. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pag-isining amanon, Action Night Patrol program, Sabado night, liwat magatakop. Balik naman ni sa Lunes, same time, same station. Ato sining mapatrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action BJ Apasible, Roger Gutiv, Action Nelson Pateño, Dale Salazar, back to back sa itong kapiloto, Action Papang Nixon Taho. News Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sirad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyong ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat at is magtulog magpakamuyo, sa iyo pa pakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night! Bye-bye! Good night! Action Radio Philippines.